Sa number 3, Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang formal na nga nagpungko bilang alkalde sang Bacolod subong nga adlaw sa iya first day nga pagpangalagad nagpaydalom siya sa drug test. Ma-report si Nico Delfin. Antes po magpirma sa inyo appointment, tani upod nyo man ang resulta sa drug test nga negative pa mo. Kaya maupod ko sa inyo pakwa drug test. Sa inaugurasyon ni Mayor Greg Gasataya, iya ginhangkat ang tanan ng mga city employees nga voluntaryo nga magpaidalom sa drug test. Gani kay inas ang aga. Siyang gileon nga nagpadulong sa City Health Office, kaupod Sunday City Legal Officer Carol Joseph Chu, appointed City Administrator Attorney Mark Mayo, kag mga Executive Assistant para magpa-drug test. Negatibo ang resulta sa ilang drug test. We all know that this is a campaign of the government to ensure na function kita well ang campaign against illegal drugs. We should set as an example. Though this is not mandatory, but as elected officials, we should set as an example. Pareho man nga nagpa-drug test Sunday Attorney Ruben Sabig nga mong gintalana sang alkalde nga magpamuno bilang Bacolod Traffic and Transportation Management Department Head kag anay bitaw Head Retired Police Colonel Levi Pange nga pamuno sang City Legal Office Enforcement Team. Siya nga pagpungko sa Bacolod City Government Center, ginpatpat sang alkalde ang iyang mga prioridad sa first 100 days. Nalakip diri ang pagtukod sang Senior Citizen Center sa Bacolod City Government Center kag ang pagpasiguro nga wala sang ghost employee sa City Hall. Sa iya ikaduha nga gin-issue nga executive order, iya ginmanduan ang tanan nga mga city employees nga magbalik sa ila original nga office assignment. Budget. Number 2, we have to consider ang kung paano ning ila sining mga performance. Basta mo ng balko nga kung iya matama kinamon basta we assure nga tanan ng mga departments no may aragid sang nagkakaigo ng mga job order plus. Kung taon mo gani kada mga opisina may mga regular employees naman eh. It's more of a support lang sa mga departamento kag opisina except those nga wala gid yapi sang regular nga mga empleyado. Sa seremonya gintambungan ni DILG Secretary Junvic Rimulya, ginsiling man ni Gasataya nga padayunon niya ang mga nasuguran nga programa ni Anay Mayor kag karon Congressman Albi Benitez para sa ginahandom sang syudad nga mangin isa ka super city. I assure you, Mayor, nga ang tanan mo nga ginbulig personally sa akon will not be put to waste, and I will do everything that I can to make Bacolod the city that you have been dreaming in and working of. Salamat gid, Congressman Albi Benitez. Gani iyaman gintalana si Secretary to the Mayor Attorney Jose Martigo agud pangunahan ng pagpatuman sang Bacolod Comprehensive Health Program para mapabaskog pang programa sa ikayong lawas. Nalakip sa iya gintagaan prioridad ang paghatag solusyon sa problema sa baha, pagpasanyog pa sa nasuguran nga scholarship programs kag sports. Well, ubra lang tayo. Kasi ubra ni. This is not a position. This is not about power. This is about work. Dungan sa inaugurasyon ng oath-taking ceremony, upod Sunday Congressman Benitez, Vice Mayor Claudio Pontevilla, kag mga city councilors. Firm resolve and a heart full of hope. In the next 100 days, we may not accomplish everything, but we can surely prove that we are serious about change and even more serious about our people. Nagperforman ang mag-asawa nga singer-artist nga Sunday TJ Monterde kag Casey Tandingan nga labi nga naghatag kalingawan sa mga tumalanaw sa BCGC. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.